December na next week, kag sini nga Christmas season, ang best gift nga mahatag mo sa imo self kag sa imo loved ones is good health. Hindi man ini mabakal, pero pwede mo malikawan ang mga masakit o kun ang mas malala nga balatian pinaagi sa check-up kag laboratory works. Ang best gift nga mahatag mo sa imo nga self kag sa imo nga pamilya is good health, gid kag self-care balahaw. So one way of taking care of yourself is through monitoring your levels, like blood sugar levels, cholesterol or lipid profile levels, kung pasok ka pa ba, kahit siyempre samtang edad ka, ga-accumulate siya. So, mas mayigid nga gapa-check up ka regularly sa imo nga metabolic panel. Para gaidad ka man kung okay ka pa, kung fit ka pa muna, or may kinanglan ka na maintenance. Kung temprano pa makapakonsulta o kung makita sa laboratory results kung ano ang imo nga diferensya, mas temprano pa man mabulong para hindi na maglala. Kiti early diagnosis or doing screening, early man kung nag-early ka pa screen, early ka man ma-diagnose. Kung may ma-diagnose, early ka ma-treat. So, mas may chance ka pa magkaroon sang quality of life, ang ginatawag nila. Nakahibalo ka mo bala nga sa Riverside Medical Center, makabarato ka. May package sila nga ginatawag na standard health check. Sa 1,600 pesos, ma-check mo ng imong sugar, cholesterol, creatinine, SGPT kag madamo pa sang iban. So, may kami pinaka-namin nga package ang metabolic panel nga check, which is called the standard health check. Amo na siya ang tag 1,600 lang. Ma-check mo na imo nga FBS or fasting blood sugar, imo nga total cholesterol, HDL, LDL, triglycerides, plus imo nga creatinine, blood urea nitrogen, uric acid, ma-check pagid ang imo nga SGPT kag SGOT para sa liver. Sini nga Christmas season, wala kag tuo ang tipon-tipon, meaning wala kag tuo man ang kinananay kag imnanay, pero hindi gid pagkalipatan ang health. Kung pwede malikawan ang mga bawal, mas maayo. Pero mas maayo pagid kung ginamonitor taman ang aton nga lawas para everybody happy sa gihapon sini nga Christmas season. For more inquiries sa packages sang laboratory sang Riverside, magtawag lang sa number sa inyong screen.